Bugal sang Ilonggo community kag sang mga Pilipino ang nangin kadalagaan ni Miss Aleximay Kaimosobruk sang Leon, Iloilo matapos makoronahan bilang Miss Eco International 2025. Kag bugos naman ang pagpasalamat kag kalipay sang iya pamilya. Aleximay Kaimosobruk, Miss Eco Philippines! Dakogid ang kalipay sang bilog na pamilya ni Miss Aleximay Kaimosobruk nga ini ang ginkoronahan bilang Miss Eco International 2025 nga ginhiwat sa pungsod Egypt. Sa interview sang K5 News FM Iloilo sa tiya ni Alexi nga si Jane Cabaluna, ginpayag sini nga bugal gid sang ila pamilya si Alexi o kun ginatawag nila nga CC bangod sa naangkon sini nga kadalagaan. Dugang sini nga wala man sila nagalaom nga mangibabaw ang iya hinablos apang nagapati sila nga para gid kay Alexi ang nasambit nga corona kabang danan nga ini ang nagdaog. Kadungan sila nagapasalamat ang pamilya sa tanan ilabi na sa mga Ilonggo nga bugos gid ang suporta kay Alexi. Yari ang kabahin sang pahayag ni Ma'am Jane Cabaluna. Ay, do ano man balari ang ginapaabot-abot mo na. Nga nanaman na daw ti mo. Perti mo nga kalipay namon bilog nga pamilya kagaga pangayo kami manti ang pasalamat sa tanan-tanan nga nag-suporta kay Alexi, sa tanan-tanan gid nga nga mga tao nga nagsuporta nga wa gid nagpabaya ka suporta sa akin. I am Aleximay Kaimosobruk and I am your Miss Eco International 2025. Ginahalad naman ni Aleximay Brooks ang iya kadalagaan sa iya nagtaliwan kag pinalangga nga lola nga nagtatap sa iya nga amo si Lola Basing. Report nagikan sa Iloilo. Ini si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko. Kagalingawan sa Iloilo, #1 na kita, K5 News FM.